diya. Kay natawo na Jesus anak sang Dios aton pag-asa. Kabuhi naton aton liwaton handom tamaagom. Pagtuo sa Dios ya regalohan sang kabuhi nga dayon. Sa pagsaulog sang Paskwa ipaluntad ang paghigugma sa aton isig katawo nga may handom nga maayo. Di lamang sa siningation adlaw-adlaw mangin Paskwa naton. Magtingog kita sa atong pagsimba, mga muyo sa iya. Pasalamatan siya sang mga grasya nga iya ginbugay. Kabuhi naton ang pauswagon handom tamaagom. Pagsalig sa kabuhi ubayan dalan ka matuoran. Mga banin kag mga paninay imaambit sang gintay ang inyong kabudlay. Ihada-ihado kahulat kalipay sa pagbaton sang mga bagay-bagay. Magkari kita sa atong pagkanta, magkalipay kasadya. Kasadya kay natawo na ang anak sang Dios aton pag-asa. Kabuhi naton aton liwaton handom tamaagom. Pagtuo sa Dios ya regaluhan sang kabuhi nga dayon. Magkari kita sa atong pagkanta, magkalipay kasadya. Kasadya kay natawo na si Jesus ang Dios atong pag-asa. Kabuhi naton aton liwaton